officials kag presidential spokesperson Harry Roque nag-abot sa Iloilo City dala ang dugang nga supply sa mga medical equipment kag COVID-19 vaccine para sa syudad. Duha ka mga truck nga nagaunod sa mga medical equipments kag COVID-19 vaccine ang nagabot sa Iloilo Freedom Grandstand. Ini ang kabahin sa mga medical supply kag equipment nga gindala ni Presidential Spokesperson Harry Roque sakay sa C-130 plane sang Philippine Air Force padulong sa Iloilo City. Sa ceremonial turnover, gintugyan ni spokesperson Roque kay Mayor Jerry Treñas ang ginpromesa sini nga dugang nga mga supply sang medical equipment, kasubong sa mga personal protective equipment, high-flow heated respirator humidifier, kag ventilator nga gikan sa national government. We are gathered here today because my good friend Mayor Treñas asked for additional help and President Duterte listens to the request for help from all those who are in need of help. Kaya nga po, when Mayor Treñas said that because of the increasing numbers, we need additional vaccines, we need additional ventilators, we need additional high-flow cannulas, we need additional PPEs and other medical equipment, in a matter of days, Mayor, we were able to mobilize resources, and today, I arrived in a C-130 full to the brim of the supplies that Mayor Treñas requested. Ginpahayag man ni Roque nga ginahimo ni Mayor Jerry Treñas ang iya katungdanan kag responsibilidad bilang amay sang syudad, gani wala ini nag-untad sa pagpangayo sang bulig sa national government para sa dugang nga supply sa mga medical equipment kag bakuna. The President, of course, recognizes as a former mayor that it is the job of mayors to ask for assistance when they need it. And it is the responsibility of the national government to respond to these pleas for assistance. And that is why Mayor Treñas, as promised, dumating na po ang additional 50,000 Sinovac vaccines. This is for the city. Sa listahan sang Department of Health Central Office, may 4,104 kabilog nga face shield, 400 kapares sang heavy-duty gloves, 4,000 kabilog nga head cover, N95 mask, surgical mask, coverall kag apron ang nalakip sa mga PPE nga gintugyan sa syudad. Dugang pa ang 5 ka units sang high-flow heated respirator humidifier with accessories, bagay nga ginpasalamatan sang alkalde. Secretary, first of all, I would like to thank the National IATF through you, Secretary Roque and Secretary Galvez, for allowing the delivery of 50,000 Sinovac vaccines to Iloilo City. Aside from this, we have seen the ventilators, the high-flow oxygen cannula, and additional PPE for our frontliners. Kami po nagpapasalamat kay Presidente Rodrigo Duterte at saka sa national government sa mga tulong na pinadala dito. Ginpayag man sang alkalde nga padayon gihapon siya nga nagalaom sang duga nga bulig gikan sa national government para sa syudad sang Iloilo. Ilabi pa nga gintugutan ang pagbukas sa mga non-essential business sa syudad, samtang nagapabilin man ang pamahog sang COVID-19 virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas ginpasalamatan ng national government angot sa pag-abot sang duga nga mga bakuna kag medical equipment. Isa ka semana matapos magpanikasog si Mayor Jerry Treñas nga ipalabot sa national government ang kakulang sa COVID-19 vaccine kag problema sa mga ospital, kahapon nagabot na ang 50,000 doses sang bakuna kag kainasang aga ang mga medical equipment sakay sa C-130 sang Philippine Air Force, kaupod ang mga mataas nga opisyal sang DOH kag Secretary Harry Roque. Ang pagpanikasog sang alkalde ang mensahe sini para sa national government nga pareho sang National Capital Region nagakinahanglan man sang atensyon ang Iloilo City kalakip ang mga probinsya sa Western Visayas. Mapasalamat gid ako una sa pag-abot ni Secretary Harry Roque. Dala nila 12,000 ka PPE, dala nila mga ventilators, mga high-flow oxygen cannula na kinahanglan sang aton ospital.
Kag siguro bangod nga ari na diri si Yusek Vega, Asek Ong, kag ang bag-o naton nga RD, si RD Adrian, kag si Director Ariel. Maintindihan nila kung ano ang problema sa syudad sang Iloilo. Ginaliwat-liwat ko na napulo ang aton ospital diri sa syudad. Pero nga nagapuno, kay ang mga pasyente halin dito sa lain-lain nga probinsya, diri nagakadto. Bangod ang aton ospital, diri, amo ni mga referral hospitals. Kung aton lang nga mga pasyente, hindi mapuno ang aton ospital. Ginkalipay sang alkalde ang pagsabat sang national government sa problema nga ginapangatubang sang syudad sa away batok sa COVID-19. Apang wala man iniging palampas ni Mayor Treñas nga questionon ang hindi alalangay nga pagpanagtag sang COVID-19 vaccine. If you give us vaccine, wala kaming problema. Alam nyo ba how many have already registered? Out of a population of 500,000, 230,000 have already registered. People want to be vaccinated. It is only the lack of vaccines that is stopping us to have regular, steady, continuous vaccination. And we are starting with the A4 already. We have vaccinated our policemen. Can you imagine if this policeman will be infected? Who will watch our streets? We have started the A4. Mga jeepney drivers, mga taxi drivers, mga market vendors, mga sidewalk vendors. If they get infected and they become moderate or severe, who will pay for their hospital bills? Nagalao mga alkalde nga may maabot pa nga duga nga bakuna gikan sa national government antes mag-abot ang AstraZeneca nga gimbakal sang syudad. Kada adlaw, masarangan sang syudad nga bakunahan ng masobra 7,000 ka mga individual gamit ang 4 ka mga vaccination site. Sa tiyon magdamo ang mga nagaabot ka supply sang bakuna, plano sang syudad nga magbukas sang 8 ka mga vaccination center. Sa datos sang Iloilo VaxTech Team, Hunyo 29 sini nga tuig, may 64,915 ka mga individual ang nabakunahan sa Iloilo City o kung 10.82% pa lang sang populasyon sang syudad. 70-80% ang dapat mabakunahan agud maangkon sang syudad ang herd immunity. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Takas Plant Nursery mangin operational na sininga bulan sang Hulyo. Mataas nga kakahuyan kag hilamon ang makit-an sadto sa propiedad sang Iloilo City Government sa Takas Haro. Apang subong, madamo na sa mga ulutanon, bulak kag bisan herbs ang makit-an diri. Padayon ang pagtukod sang greenhouse drip irrigation system, hydroponics facility, punungan kag poultry farm. Ginpabutyag ni Iloilo City Agriculturist Inigo Garingalao, 70% na ang natapos sa proyekto. Gani, ginalauman nga ini ang mangin operational subong nga bulan sang Hulyo. Invite gani siguro ang CPO ni kag West Visayas nga basi kung pwede sila maka-display sang ila technology kag mga train dito. And may mga ginpanghatag ang DA like cultivator, granular nga mga applicator kag mapatindog pa na sila sang mushroom culture dito. Ang ato naman mga tao to, we are happy nga may nagduwa ka nag-volunteer nga tanda ginaya sa organic farming nga teacher sa DepEd si Ma'am Ann Katakutan kag si Ma'am Joyce Nagnal nga tungod nga kontro taway sila sa DepEd kadto to sila kag gabulig gatudlo no kag kamlot gid no, meaning land preparation, anong ibutang mo da, kung may mga ipot sang baboy, kag may mga labhang, di mo na butang, no? Maga-train man sa mga personnel ang Iloilo City Agriculturist Office, agud mas matatapan kag ma-maintaina ang nursery. By middle of July, basi ma-invite na ang aton nga lang doon nga mayor nga mag-ribbon cutting dito. Itandaan lang nato no, through this interview nga
it is a showcase ng lugar sina. Meaning pwede ta na dalaan sa mga baybats nga taga barangay who are into gardening and communal farming. Kagtudloan ta sa mga kung paano mag-apply, paano mag-land prep, paano kung lawlaw imututan mo, no, kag amon sina ang mga butang. Another is inang mga ginapang butang tada nga mga manok kag amo sina para kung mag-integrated farm ang gusto sang aton barangay, matudlo ta nga amo ng teknolohiya. Lain iya nga seminaron mo lang tao sa kwarto lang o kon sa mall sang sa ara nakita yagid. Kaga thirdly, inita na malikawan nga tungod nga may ara na mahimo na sa production area. Kaya madlagko gid man ang utan niya, mangitlog gid man ang manok, madako gid man ang baboy, anon ta na siya. Dako nga bulig ang pagpahamtang sang Takas Plant Nursery, bangod ini man ang makaharvest sa mga ulutanon nga chemical-free, kag makahatag man sang oportunidad sa mga pumuluyo sa barangay nga makatuon sang pagpanguma. Ang nursery ang mangin seed bank man sang syudad. I will be requesting the good mayor nga ma-discuss kami na sang ili o kung panganhon ina sa nga bagay, no? We can donate that sa aton para sa natabo subong sa kitchen, or pwede na siya makwartahan man kag self-sustaining na kay tandaan mo mabakal man tagadaan seeds. Mabakal man ta feeds para na sa aton mga sapat da. Masildo kita sang aton da nga gwardiya kay hindi na pwede siya mabilin pero sang una ngailakan mo lang kay kadamo-damo na sang asset da nga kinanglan gwardiyahan. So by leaps and bounds naga-improve ang aton nga plant nursery, and it is as of now bisan ginakayo pa lang sa it is doing sang iyang function, no, like seed banking dira na da. Kaya ang mga tao tada there will come a time mata enhance ang ila skills. There will come a time nga kung tutuod na gina siya nga facility nga para sina workstations for agriculture, may mga quarantine na sila, may mga protocol na. Sa subong, mayara na sang 50 ka mga kabaranggayan ang luyag magpakigbahin sa JPT Ediscape. Gani, bentaha kung mabukas na ang Takas Nursery, bangod diri igapatigayon ang training. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.